Nagapabilin nga malimpyo sa ash flow ang hangin sa syudad sa Iloilo matapos ang paglupok sa Mount Canlaon sa dinalikdan nga semana. Suno kay Department of Environment and Natural Resources Office, Environmental Management Regional Director Attorney Ramar Pascua, nga yara pa sa air quality standard ang hangin sa syudad base sa ilang monitoring sa Hunyo 6 kung sa diin na may mga lugar sa syudad sa Iloilo nga fair and quality ang hangin kay mayara man sa good air quality. Samtang nag-request naman sa equipment na nasambit nga talatapan para sa pagchekyar sa sulfur dioxide content sa Iloilo dalaman sa paglupok sa Bulkan Canlaon. Sa karon, nagpahanumdom na lamang ang DNR6 sa publiko na magsuksukliwat sa face mask sa malikawan ng posibleng balatian daras ang ashfall. Report ng gikan sa syudad sa Iloilo ni Sika K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.